Ini si Juan kag iya nga nanay. Si Juan, 2 ka tuig na kag may madamo na nga ngipon subong. Pero paano niya ini ginapakamaayo? Ang pag-toothbrush sa ngipon makabulig para manginlimpyo ang imo nga baba. Importante gid nga mag-toothbrush 2 ka beses sa isa ka adlaw. Gina-toothbrush ang ngipon sang 2 ka minutos kada beses. Isa sa aga pero labi na gid antes ka magtulog kada gabi. Pangayo gid bulig sa nanay sa pag-toothbrush sang insakto sang imong ngipon, hindi pagkalimti nga limpyuan ang mga ngipon sa likod. Importante gid nga gamiton ang husto nga kadamuon sang toothpaste. Gamay lang nga toothpaste nga parihos kadakuon sang isa ka butil nga bugas. Igo na ini para sa bata nga wala pa nagaedad 3 ka tuig. Gamiton sang insakto ang toothpaste nga may husto nga kadamuon sang fluoride para sa edad sang imo nga bata. Ang fluoride nagabulig nga mangin mabakod ang imong ngipon, kabay pa nga dumduman ninyo nga magluwa lang kag hindi magbanlaw pagkatapos mag-toothbrush. Importante man ang pagpili sang imo mga ginakaon. Kinahanglan man nga magkaon sang masustansya nga pagkaon kag hindi pirmi magkaon or mag-inom sang matamis. Halimbawa na lang sang dulsi o kun mga chichirya nga ginabakal sa sari-sari store kay madasig maguba ang mga unto. Uminom lang sang tubig sa tunga sang imo pagkaon imbis sang soft drinks o kun juice kay matamis man ang mga ini. Magbisita sa dentista sa tuon nga nagatubo na ang mga ngipon sang baby para maisip kag ma-check kung may mga senyales sang bulok nga ngipon. Magbisita sa dentista kada tuig kag siguraduhon nga ipahanumdom kay mommy o kung daddy nga butangan ang ngipon mo sang fluoride gel. Ang fluoride nagapabakod sa ngipon kag nagapanami, kaya ang iban nga baby teeth mo kinahanglan maglast hasta mag-edad ka sang 11 o kung 12 ka tuig.